Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Din ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kaag subong mabatian nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Mga driver kag operator nga nagpasakop sa transport strike nagbalik biyahe matapos makasubiran sa opisyal sang syudad. Pagsilog, ano ka matuod? Nga kamo ang kabangdanan niya, hindi ka rin nyo ang mga... Anong labot sa syudad sa Oh, Sambuanga? Motorcycle rider patay matapos mapilpilan sa container van. Hog cholera, ginhalinan sa kamatayon sa pila ka mga baboy sa mga farm sa Negros Occidental sunod sa provincial vet. Presyo sa gasolina kag diesel, mag-rollback sa masobra 2 pesos. Kag sa Good Vibes Mascara Dancers sa Barangay Granada, magapasakop sa Independence Day celebration sa New York. Kinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, good news sa mga motorista, may masobra sa 2 pesos nga rollback sa kada litro sa nga diesel kag gasolina buwas nga adlaw. Base sa announcement sa mga petroleum companies, 2 pesos kag 20 sentimos ang rollback sa presyo ng gasolina sa kada litro buwas aga. 2 pesos naman kag 70 sentimos ang ibuhin sa bilis ang kada litro ng diesel kag 2 pesos kag 55 sentimos naman sa kerosene. Ini ang ikaapat na nga semana nga sunod-sunod nga rollback sa presyo sa produkto petrolyo kag ang pinakadako nga rollback. Buwas na 6 sang aga ini ipatuman. Sa number 9, mga tracker teams magabulig sa paglubad sa mga unsolved cases sa syudad sa Bacolod. Nagtukod man sa 7-member tracker team sa kada police station sa Bacolod City Police Office nga amo ang magabulig sa natukod nga Special Investigation Team. Sunod sa kay Colonel Noel Anino, officer in charge sa Bacolod City Police Office, tutukan sa Special Investigation Team ang mga unsolved cases. Lakip na diri ang mga shooting incidents ang tanalikdan nga tuig. Upod sa mga tracker teams sa napuno ka mga police stations, tinutuyo sa BCPO nga masulbar ang mga unsolved cases. Kabahin na diri ang pagwigit sa mga bangkay kag mga utod nga parte sang lawas ang tao sa syudad. Magluwas sa unsolved cases, ginpabaskog man sa kapulisan ang kampanya kontra kinawatay sang kable. Sang Sabado, isa ka 29 anyos nga lalaki ang nadakpan sang ma-recover sa iyang hinaligar kinawatan nga kable sa barangay Pahanukoy sa Bacolod City. Mga previous na mga shooting incidents na nangyari. Yun po, nire-review po namin yan. Ito po yung creation namin SIT na tinatawag. Meron po kami tinatawag na rin ng dati nang ginagawa ito, dati na para-practice, pero inactive ko po. In each station, meron po kaming tracker team ngayon. Hindi porke off sila, dapat bolt-in kami. Pag ang ganyan mga kaso, bolt-in po yung 7-man team ng tracker team na yan. Each station, kung may 10 police station po kami, 10 tracker team po yan. Sa number 8, isa ka positibo nga development ang paglift sang World Health Organization sa COVID-19 bilang global health emergency. Inisunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, pero dapat sa gihapon magapabili ng publiko nga mangin mabinantayon. Dugang pa sang gobernador, mas maayo pagid kung maggamit sang face mask. Kung may pagsaka man sa COVID cases sa probinsya, suno kay Lacson, ini ang bangod sang paghalog sang restrictions o kung pagbukas na sang tanan. Sa mga wala sa gihapon na bakunahan, suno kay Lacson, mas maayo nga makapabakuna sila. Sang Abril 27, nagpagwas ng executive order si Lacson nga nag-establish sang guidelines para sa voluntary nga paggamit sang face mask. Ini ang nagalakip sang outdoor kag indoor spaces pero ginahaylo sa paggamit sang face mask ang mga elderly, mga may comorbidity, immunocompromised, mga wala na bakunahan, nagabusong kagyadtong may mga nakitaan sang sintoma. Nagapabili naman nga mandatory ang paggamit sang face mask sa mga healthcare facilities, enclosed areas kag public transportation. Magluwas na lamang sa mga tricycle kag mga non-air conditioned nga mga salakyan. Sa number 7,
Isa sa mga nasamaran sa pagpaniro sa Marso 4 ang ginkamatay ni Negros Oriental Governor Ruel Digamo ang nagtaliwan sa Domingo nga adlaw. Nagdagat sa karon sa napulo ang nagkalamatay sa among pagpangatake. Kung kilala nga si Putok, siya ang napatay bangod sa mga sambad nga iyan agom makaligad ang duha ka bulan humalin sang ginsulod sa mga armado ang compound ni Digamo sa Pamplona kung sa diin ginuluthang ang anay gobernador kag 8 ka iban pa. Si Cafe ang taga Santa Catalina kag empleyado sa Negros Oriental Provincial Engineering Office. Gwa sulod na sa ospital si Cafe humalin sang nasamaran ini sa pagpang-atake. Pero wala niya siya makaluwas kag nagtaliwan sang Domingo nga adlaw. Sa number 6, bangkay sang babayi nga ginanod sang baha na sapwan na. Nasapwan na sang Sabado ang bangkay sang 50 anyos nga si Elsa Mancha matapos ini nga maanod sang baha sa nagligid nga Miyerkules. Suno sa rescue group sang Kawayan nakita sa mga mananagat ang bangkay sang biktima sa dagat sa boundary sang Guimaras. Ila ini gindala sa kilid sang baybay sa barangay Tiling kag ginkumpirmar man ini sang anak sang biktima nga lawas yadto sang iya nga iloy. Sandig sa report sang PNP, si Mancha nadanlog sa suba sang Miyerkules kag siya ang ginanod. Gilayon man nga nagpatigayon sa search and rescue operation kag sang Sabado nakita ang iya nga bangkay. Sa number 5, isa na naman kapatay nga lapsag ang nasapwan siningation ini nabutang sa isa ka eco bag kagidwigit sa Maysilay City. Matapos masapwan ang isa kalapsag sa kampo sa Sagay City kag patay nga lapsag sa Kabangkalan sa Biyernes, isa na naman kalapsag ang nasapwan nga patay sa Hacienda Malisbug 2 sa barangay E. Lopez sa Silay City sang Sabado nga adlaw. Sa report sa PNP, ang lapsag ang nasapwan nga yara sa sulod sang eco bag. Ang lapsag ang sulod sa pulis yara na sa advanced state of decomposition. Ginahibalo pa sang PNP sa karon kung sino ang nagbilin sa ang lapsag. Sa number 4, motorcycle rider patay matapos nga mapilpilan sa nahulog nga container van. Patay ang driver sa motorsiklo matapos ini mapilpilan sa nahulog nga container van sa Sabado sang gabi sa Dalan Barangay E. Lopez sa Silay City. Ang biktima mo si Johnny Aguirre. Sa investigasyon sa PNP, ang container van ang ginakarga sang truck kag samtang nagadalagan, hinali na lang nga nasangit sa puno sang mangga ang container van. Gani ini ang natumba. Dito kag napilpilan si Aguirre nga sakay sa iyang motor sa kilid sang truck. Dead on arrival sa ospital si Aguirre. Nagpalagyo naman ang driver sang truck kag yara karon sa Silay PNP ang truck nga iya ginbilin. Sa number 3, nagpabilin nga ASF-free ang probinsya sa Negros Occidental. Nagkalamatay nga mga baboy ang tugas ang hag cholera. Inisulus kay OIC Provincial Veterinarian Dr. Placida Alemana nga nagsilinga ang mga ginreport nga nagkalamatay nga baboy hindi man lamang subong kundi sa nagligad pagid. Dugang pa niya, hindi lamang sa Ibi Magalona kundi mayara man sa pila ka mga lugar sa District 4. Ang heat index sa karon ug kunang tuman nga kainiton ang nagapadala sa kondisyon sa mga kasapatan rason nga ginapanugyan sa probinsya sa mga racers kag nagapanag-iya sa kasapatan nga datapon ini sang maayo. Mas labing maayo pagid man kung mahatagan sila sang bakuna. Hindi lamang hag cholera ang nagaapekto sa kasapatan, may aratay man. Si Governor Eugenio C. Lacson ang napagwa na sang abiso sa mga alkalde nga pabaskugon ng intra-provincial biosecurity. Nalakip na diri ang veterinary quarantine inspection sa mga boundary checkpoints kag ang pag-require sa mga trader o kung shipper sa pagkuha sa veterinary health certificates. Sa number 2, Attorney Pacifico Maghari III ang nagapabilin nga City Administrator. Ini ang ginanunsyo ni Bacolod City Mayor Albi Benitez sa pihak sang huring-huring nga may magabulos kay Maghari. Performance naman sa mga department heads ang ginapa-review sang alkalde. Sa Mayo 10, Miyerkules, malift ng banning para sa appointments sang political candidates nga nagkalapierde
sa tinalikdan nga piniliay. Sunod kay Mayor Albi Benitez, balantayan pa kung sino sa iya mga kaalyado nga napierde sa eleksyon ang iyatagaan sang appointment sa syudad. Inisamtang gina-review ang performance sa mga department heads kag iban pa nga appointee sa Bacolod City Government Center. Ginpanginwala man sang alkalde ang pag-ilis kay City Administrator Pacifico Maghari III. Inibangod sa mga istorya nga ang iya kandidato sa pagka-busy alkalde nga si Attorney Cesar Distrito amo ang ginaalegar magabulos sa pwesto kay Maghari. Tanan sila under review. There are few that are excellent, there are few that are poor. Okay. And So, yeah, that is always an ongoing issue. But so, Mayor, that Attorney Maghari will be replaced. That's not true. That's not true. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Pila ka mga grupo na patigayon sang transport strike subong adlaw pero hindi tanan nga mga driver kag operators nagupod sa pag-untat biyahe. Nangin mainit ang pag-istoryahan sa Bacolod City Government Center pero nagresulta ini sa pagbalik biyahe sa mga driver. Yaring report. Ari na nga pamangkot na kaunsilor. Ano ka matuod? Nga kamo ang kabangdanan niya hindi ka rin nyo ang mga... Anong labot sang syudad sang Okay! Bacolod? Ini ang hindangtan sa masobra 3 ka oras nga pagpainit sa mga driver kag operators sa guwa sa Bacolod City Government Center kay ina sang aga. Alas 6 pa lang sang aga nag-amat-amat na inabot ang mga driver kag operators nga nagpasakop sa untat biyahe subong nga adlaw. Wala sila makapwesto sa mismo atubang sang Government Center kay ginbaralan. Halos sa bilog nga palibot sang BCGC may baral. May mga pulis kag poso guards nga naka-standby. Sunod sa kay Rudy Catedral, ang presidente sa Bacolod Alliance for Commuters Operation and Drivers, ang ginhalinan sa pag-untat biyahe sa mga driver, ang ginsiling sa ilas ang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB nga hindi pag-i-renew ang ilang mga prangkisa kay ini ang ginmando ni Bacolod City Mayor Albi Benitez. Dapat ano talang ang aton di nga maklaro ta kung ano gid ang ambal ni Mayor para sa aton. Kung nagabalaba gid sa bra or wala. Mabuli gid sa or hindi. Ano naman ni? Tagisahay wala yes or no man ang sabtanay ta. Nangin kalmado ang grupo sa sugod. Nagupod pa sa flag raising ceremony. Pero siyang inoras na nga nagahulat nga masugilanon si Mayor Benitez, nag-amat-amat na init ang sitwasyon. Mayor, ang mga tricycle, ginagutom na! Si Espino, wala kinanaog! Busy sa meeting dito sa Granada! Sa mga modernized! Nag-init pagid ang ulo sang katapos ang grupo sang ginpasibangdan sila nga nasudlan na sang NPA bangod nag-untat biyahe sila. Pero ang pagridtag na ina Mr. Jeffrey Siles, hindi kami mga liptes, hindi kami NPA. Ginaaway lang namon, kami ang biktima dire. Ginaaway namon ang amon nga kinamatarong bilang magagmay nga mga drivers kag operators. Dugay-dugay, gikantuan sila ni Councilor Al Espino nga pamuno sang Committee on Transportation kag ginsugilanon. Nangin mainit ang sugod sang istoryahanay. Kiniway pa niya kakalalaon niyo. May pagkaon ka muna sila, ha? Nagbalang ka na, nagbalang! Ang isa na di, ang punto na diya. Sabanay. Mate. Ang punto mo ni mo. At the end of the day, anong gusto nyo nga garali ka mo din? Tiligangon mo lang ni mong, di ba? Pero sang ulihi, nagpromisa si Espino nga buligan sila padangat sang ilang mga reklamo sa LTFRB office. Siya mismo ang magapailu-ilo para usisaon ang aligasyon sang LTFRB. Sobra ka mo recommendation niya. Sabit mo sa opisina ko. So ang ato na di na ayo yakon siya nga mas early maksyonan kanay kay para makasige na kami process kay subong may ara naman niya gin panakop ko no nga aton nga mga subong lagi diyan adlaw na kolorom o kung na anong violation nila. It's because nga wala man niya sang wala sila nagtataka. Ang problema sunod sa kay Mayor Benitez may pagkambyo sa liderato sang LTFRB Region 6. Maging kasugta na sila sadto angot sa renewal sa prangkisa sa mga traditional jeepney pero bangod nag-ilis naman ang Assistant Regional Director, wala na ini masunod. Gani gintawgan niya si Department of Transportation Secretary Jaime Bautista parte sa natabo. Kag nagpasalig man ini nga ipatuman kung anuman ang ikasugtan nila sadto.
So I called the attention of the secretary and mentioned because of the change of leadership, nadugayan ni Subong. Kailangan naman niya ang gusto eh. Magaling hindi ko maintindihan, natasta na to eh. Okay, naging puta na. And now we're back to square one. So I just called him, tawagan niya ko ang board, pamakutin niya kung anong himuko nila. Bisan pa may untat biyahe, madamo sa gihapon sa mga traditional jeepney nga padayon nga nagbiyahe sa dalanon sa Bacolod. Matapos nga magusayay na sa mga opisyal sa Bacolod, nagbalik biyahe naman ang mga nag-strike nga driver. Sa Good Vibes, mascara dancer sang Barangay Granada ang mag-perform sa pagdumdum sang Independence Day sa New York. May report si Nico Delfin. Kabahin lamang ini sang winning performance ang Barangay Granada Mascara Dancers nga natala na magapasakop sa kompetisyon sa New York sa Hunyo 4. Suno kay Councilor Jason Villarosa, pamuno sang Committee on Tourism sang Konseho, nakahanda na karon ng 22 ka mga mascara dancers para mag-perform sa Madison Avenue kadungan sang pagsaulog sang Independence Day sang Philippine Independence Day Council sa Estados Unidos. Nabudgetan na to sa atong City Tourism Office for their uniform, for their practice allowance, ang ilang food allowance, nahatagan na to sila. Then starting now until the end of May, sige sila practice. So amo na gahatag man kita budget for that. Consider how prepared you are. 100% prepared. No? Ginahanda naman gani pating ilang mga costume. Makapila naman ka beses nga nag-perform sa abroad ang mga mascara dancers ng Barangay Granada na naging Grand Slam champion sa Street Dance and Arena Dance Competition sa Mascara Festival 2022. This is a competition, but due after some lantaw nato, may ara kita parade gini siya, but I think do may ara man judging anong tawag sa event? Philippine Independence Day celebration sa Madison Avenue. Magluwa sa Barangay Granada, magapasakop man sa kompetisyon ang Barangay Sumag Mascara Dancer sa South Korea. May napulo ka mga dancers supod sa mga city officials ang magabiyahe pa South Korea halin May 29 sa June 5 para magkumpit. Ang Barangay Sumag ang naging first runner-up sa Mascara Festival 2022 Street Dance and Arena Competition. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Wabi sa naman ini ka-proof no nga ang truly Mascara Festival is world class gid man. Kag may no, it's a privilege. Imagine nga mag-travel ka to... Kag inibitar sila. Ipasundayan mo. Kag libre ko ng part tanan. Kaagap ito mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imong nga palibot. Pinapat balansa kay eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.